Mahingabiliwat sa aton nga mga kapaglaom, kag kundiin man kamo nga bahin sa kalibutan, maying adlaw, welcome kamo sa aton programa diri sa Hope Channel Bacolod. Kag sa aton nga series nga ginatun-an naton kag ginasunod sa aton nga Revelation of Hope series o Revelation of Hope seminar. So amon ginatamyaw ang aton nga nagasunod gid sa sini nga programa nga aton nga mga kauturan diri sa Negros Occidental Conference, kusubong man bahin sang Oriental, kag bahin man diri sa Visayas, kag subong man sa aton nga mga kauturan nga Ilonggo speaking dito sa Mindanao, subong man sa Luzon, kag kundiin man kamo nga bahin sang kalibutan. So welcome kita mga utod kag mga abyan sa aton nga programa diri. Salamat gid sa inyong pagsunod sa aton nga mga programa diri sa Hope Channel Bacolod. Sa karon nga gabi, mayari kita nga importante nga topiko nga dapat naton nga pagatunan. Gani sa wala pa mga abyan kang mga utod, ginaagda ko ikaw sa pagduko sa ang aton nga mga ulo sa pagpangamuyo. Langit noon, kagbalaan namon nga Diyos, magatuon kami Ginoo sa imobilidong mga pulong, nagpangamuyo kami sa imobalaan nga Espiritu na maghatag sa amon sang kaalam, kagilog halangop, amon matunan, kag mahibaluan ang imo tuyo sa amon, labi na gid Ginoo ang imo mga palatukuran. Initanan nga tugyan namon tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang aton pagatunan sa karon mga utod sa aton Revelation of Hope series, Revelation's Answer for Society's Crumbling Moral Values. Ano ang ginsiling sang balaan ng kasulatan, labi na gid sa libro sang bugna, sang sabat, labi na gid sa nagaguba o kung nagakamudmod nga moral sa aton nga panag-on sa karon nga tinion. Mga utod, nagapuyo kita sa sini nga kalibutan. Nga aton makita nga aton puluyan isa siya ka lugar sang refuge and security. Diin kita secure, diin kita safe, diin kita magkadto dito agod mayara kita nga kahilwayan kag kalipay sa sulod sang aton puluyan. Daano katahom ang paniwalay nga ang mga kabataan nagahampang labi na gid sa ilang mga ginikanan kag subong man mayara sa ilang paghigugma ang paghiusa sa karon nga tinion. Daano katahom nga ang mga kabataan nagabulig sa ilang mga ginikanan kag ang ginikanan nalipay tungod man sang ila kabataan. Ano nakatabo sa aton sa karon nga tinion? Ang aton puluyan nahimo siya nga tuwag nga battlefield sa iban nga mga duog kag sa iban nga panimalay ang ila puluyan nangin magamo siya. Ano natabo sa aton mga puluyan karon? May mga kabataan nga hindi na sila magpuli sa ila balay, mga delinquent kag hindi na sila nagalayas kay hindi sila gusto nga magpuli sa ila nga mga puluyan. Ang aton mga puluyan nahimo siya nga nabungkag na, nagabinulagay ang mag-asawa, ang kabataan nagatalalang kundiin sila magkadto. Mga utod, may madamo subong na nag-aubra lamang, nag-aubra na lang sila sa ilang puluyan tungod natawag naton nga work at home tungod sinima pandemic sa karon nga tinion. May madamo gani nga dira na lang sila sa ilang puluyan kag nyan kung gusto sila magbakal, may mag-shopping, natawag naton nga shopping online, mga utod ang ginahimo nila. Ano ang liabi nga makaangkon kita sa kalinong sa aton puluyan kag sa aton nga syudad? Ano ang nakatabo subong labi na gid sa mga kabataan sa ila puluyan, ang ila ginagahin ang ilang mga tinion sa paglantaw sang TV kag makita nila dira ang mga violence, sex, kag iban pa nga mga delinquent, kag moral, nga hindi maayo nga lalantawon sa sulod sang ila puluyan, sulod sa paglantaw nila sang TV mga utod. Mayara nga mga dishonesty, mayara nga mga pagkadalok, kag iban pa nga mga malaot, nga mga talanawon, mga violence, nga makita naton sa TV, kag mga pelikula, mga utod, amo ini nagatabo subong. Ayara dira ang remote sa aton nga kamot kag yan
sa pila lamang ka mga segundo aton makita dira ang mga bayolente kag indi maayo nga lanantawon sa sulod sang aton puloy-an kag sa aton nga mga telebisyon. Kinahanglan kita karon sang inatuwag nga moral compass nga magadulong sa aton sa isa ka direksyon agud maayo ang aton nga pagpuyo kag maayo ang aton padulungan. Diin kita nagapadulong ang mga utod sa sininga kalibutan, may madamo nga mga indi maayo nga mga buluhaton, may madamo ang nagalapas ang kasuguan sang Ginoo kag nyan daw ordinaryo lang ini nga mga butang sa karon nga tinion. Ang aton values mga utod daw indi na maayo kag mayara na nga mga violente kag subong man may mga droga kag iban pa nga mga butang nga dapat naton likawan. Ginasiling sa ang isa ka 18-year-old nga tao kon bata, magalantaw siya sang 200,000 nga mga violent acts sa TV mga utod kag yara dira ang mga pagpatay. Ano ang mahimo naton sa aton nga panag-on sa subong? Ang aton paglaom makita lamang naton diri sa balaan nga kasulatan. Makita lamang naton diri mga utod ang giya sang Ginoo sa aton nga moral nga mga hilikuton. Ang Biblia nagasugid sa aton kung ano ang maayo kag kung ano man ang malain nga dapat naton likawan. Nagasiling sa diri sa Hulubaton 28 bersikulo 26, siya nga nagasalig sang iya kagaulingon nga tagipusoon inisya buang-buang. Kung kita lamang magsalig sa aton kaugalingon, kung kita magsalig sa aton nga mga desisyon, mayara nga mga butang sa aton huna-una, maayo ini, apang ang padulungan niya sini, amo ang kalaglagan. Anong ginsiling sa Hosayas 8, versikulo 7? Nga siling sa dira mga utod, nga anaga panggas ang hangin, magaani siya sang buhawi. Kung ano ang imo ginapanggas, amo man ang imo pagaanihon. Kung ikaw magapanggas ang kalautan, magaani ka man sang kalautan. Kung ikaw nagapanggas ng huna-una sa mga malaot, niyan magahimo ka man sang kalautan. Ano ang dapat naton hebaloon gikan sa balaan ng kasulatan mga utod? Ano ang ginsiling sang bugna 14:6 tubtub sa 7 nagasugid sa aton? Yari karon nakita ko naman ang isa ka managtunda nga nagalupad sa ibabaw sang langit nga mayara nga walay katubtuban nga mayong balita nga igawali sa nagapuyo kag nagapuyo sini nga duta sa tagsa ka pungsod, tagsa ka tribo, tagsa ka mga pinulungan kag mga katawhan. Ano ang iwali mga utod? Kadluki ang Diyos kag taga-isa sang himaya kay nagabot na ang takna sang iya nga paghukom. Ang mensahe sang manugtunda, ang mensahe sang Ginoo nga kahadlukan naton ang Diyos kag taga-isya sang himaya kay nagabot na ang takna sang iya nga paghukom. Madamo sa mga tao nga wala nahadlok sa Diyos. Kag nagsugid pagid siya mga utod sa bersikulo 7, kag simba siya nga nagtuga sang langit kag sang duta kag sang katubiran sang tubig. Yara din ay makita naton ang rason nga dapat kita magkahadlok sa Diyos. Tungod kay siya nga aton manluluwas, siya amo ang nagtuga sang langit kag sang duta. Ang mensahe sa karon nga tinion sa bug-os sa kalibutan, kadlukan ng Diyos kag taga-isya sang himaya. Paano naton magkahadlok kita sa Diyos? Paano naton matagaan ang Diyos sang himaya? Sa karon nga tinion, ang kalibutan daw wala nahadlok sa Ginoo. Wala sila nahadlok sa Diyos. Ayan, nahadlok sila sa mga otoridad, sa pulis o konsin o dira. May base, madakban sila. Kapang mga utod, ang dako nga kahadlok, amo ang kahadlok sa Ginoo. Amo ini mayara mga sikrito ng mga buluhaton. May nagahimo sang droga, may nagagamit sang droga. Ag ang resulta sini, kung kita mangin man na pason, mayara nga pag dakop o kung pagpriso mga utod, ang kalibutan subong, nagalakat lang,
nga dawla siya sang piho tungod sa mga butangan na katabo sa sininga kalibutan. Mayara kita ngayon atubang ngokmanan kagnyan pinagi sini dipindi ini sa aton nga pagpili sa kada adlaw naton nga mga bulaton. Ang Ginoo mga utod, mayara siyang kasuguan. Amo ini ang ginatuwag naton nga standard of judgment. Amo ini nga ang Ginoo maghukom pinagi sa iyang sugo. Nga siling diri sa Santiago 2 bersikulo 12 nga siling siya. So nagapamulong kamo sa sining nga mga butang kaangay nga kamo pagahukman sang kasuguan sang kahilwayan. Nagatuon kita, nagapamulong tungod kay magabot ang paghukom kag ini na base siya sa kasuguan, kasuguan sang kahilwayan. Din makita mga utod ang sugo sang Ginoo. Aton mabasa dire sa Exodus 20 bersikulo 13, dira sa napulo kasugo may bahin dira nga thou shall not kill. Paano naton may balaan nga ang pagpatay gali sala kay nagsiling ang balaan ng kasulatan thou shall not kill? Paano naton may balaan nga hindi kita magpanglahi kay ang balaan ng kasulatan nagasiling nga hindi ka magpanglahi? Exodus 20 bersikulo 14, kagsubong man ini mga utod nagapreserbar sang panimalay, agod nga ang panimalay ang mag-asawa, hindi sila magbinulagay. So ang kasuguan, isak siya kakasuguan nga kita mayara nga pag-amlig sa aton nga palibot, kagsubong man sa aton nga kaugalingon. Ano ang siling sang balaan na kasulatan mga utod? Diri sa Exodus 20 bersikulo 15, thou shall not steal, hindi bla maayo ini nga kasuguan, hindi ka magpangawat. Kaya ang kasuguan mga utod nga dulong sa aton sa pag-amlig sang propriedad naton kagsubong man sa iban. Paano iya kung kawatan ikaw kung mayara nga magsulod sa imo puloyan kagkuwaton ang imo mga pagkabutang? Nasiling mga utod diri sa Bugna 11 bersikulo 19, yan ang templo sang Diyos na birtuhan dito sa langit. Kagnyan ang kabahan sang katipan nakita dito sa templo. Dito mga utod sa templo sang Ginoo. Sa sunod sang templo sang Ginoo, yara dira ang kabahan sang katipan. Kag ang kabahan sang katipan, simbolo ina siya sang himaya sang Diyos. Kagnyan sa sunod sang kabahan sang katipan, makita ni mo dira ang napulo kasugo. Ini makita naton mga utod. Kung kita magtuon sa daan ng katipan, ang mga furnitures sa templo, kagyara dira sa pinakabalaan ng hulot, ara dira, ginatawag naton ang Ark of the Covenant, kagnyan ginsulo dira ang hamili ng kasuguan sang Ginoo, mga utod. So ang napulo kasugo, ginsulod gidito sa Ark of the Covenant, nga amo inisya ang simbolo sang presensya sang aton nga Ginoo. Kung amo tama gid inisya ka importante. Kag ang kasuguan sang Ginoo amo inisya ang pundasyon sang iya nga pagginahom kag sang iya trono. Gani dapat gid naton ini nga tulupang don. May madamo subong nga nang siling sila ginwala na na ang kasuguan. Yari na kita karon sa bugay ang daan nga katipan ginwala na na ina siya. Mga utod, ang kasuguan, kag ang paghukom, kag ang mayong balita, na sentro inisya sa kay Ginoisos. Paano naton mahibalan nga inisya, importante, ang kasuguan, kag ang paghukom, kag ang mayong balita. Amo ini nga ginawali naton ang mayong balita, tungod, nagalantaw kita, nagatanaw kita sa ulihi, nga siling dira nga mayara, nga paghukom, kadlukis siya nga nagtugas ang langit kag sang duta kay nagabot na ang takna sang iya nga paghukom. Ang paglansang ni Ginoisos dito sa cross sa Kalbaryo mga utod, simbolo siya nga nag-antos siya tungod sang aton sala. Gintubos niya kita sa iyang sa aton nga mga kasalanan kag ini naga tudlo sa aton ang kamatayon ni Ginoisos tungod sang sala. Ang sala mga utod tungod kay nangin mananapason kita sa iya mga sugo. Ano ang ginsiling sang
Unang Juan 3, versikulo 4. Asya nga nagapakasala, nangin makasasala man, tungod kay ang pagpakasala, mananapason siya sang sugo sang Diyos. Nagasugi diri sa aton, nga ang sala mga utod, amo ang pagka mananapason. Kung kita nagalapas ang sugo sang Diyos, niya nakasala kita. Kay ang sala, amo ang pagka mananapason sang sugo sang Diyos. Kung amo, paano nato nahibalaan nga kita nakasala? Kay mayara nga kasuguan nga ginlapas. So ang kasuguan, amo inisya ang inatuwag naton nga moral standard. Kita pagahukman, pinaagi sa kasuguan, kag kun ano ang aton ginahimo, ano ang aton ginahimo sa aton isig katawo, kag sa Ginoo, niyan hukman kita kung ano ang ginhambal sa balaan nga kasulatan. Mayara gali nga tawag nga palabuton nga paghuko mga utod. Kung aton inintulupang doon, dapat kita magtulupangod sini. Hindi kita magsilinga, nakakabuhi lang kita sa aton kaugalingon, sa aton luyag, kung ano ang imo gusto, hindi ni pagusto-gusto mga utod, kundi nga ang gusto sang Ginoo, amo ang dapat naton nga pagasundon. Kaya ang kasuguan sang Ginoo, amo ini nagadulong sa aton sa kahilwayan kag matuod nga kalipayan. Ay, hindi bala hilway ikaw, kung ikaw nagatuman sang sugo, niyan, hilway ikaw, hindi ikaw pagdakpon sang otoridad, kag subuman mangin malipayon ikaw, tungod kay wala ikaw nakasala, wala ikaw sang kontra, kag mayara nga paghigugma, labi na gid sa imo isig katawo, kag subuman sa Ginoo. So ang gugma mga utod, amo ini nagadulong sa aton sa pagkamatinumanon. Kung mayara nga gugma sa isa katawo, nangin matinumanon siya. Ini mabasa naton sa Juan 14, versikulo 15. Anong siling niya? Kung ginahigugma mo ako, bantayi ang akon mga sugo. Ang gugma, amo ni siya ang motivating factor nga kita nangin matinumanon sang sugo o sang Ginoo. Ang gugma sang Diyos, yari sa aton, ginigugma kita sa Ginoo, in return mga utod, ginigugma naton siya. Paano naton may balaan nga ginigugma naton siya kung kita nangin matinumanon sang iya sugo? Siling niya, if you love me, keep my commandment. So, ang pagtuman sa Ginoo mga utod, kinahanglan kita nagapakita nga kita ginigugma sang Diyos, ginluwas kita sang Diyos. Hindi nga nagatuman ikaw sang sugo, agod maluwas ikaw. Hindi nga ang kasuguan, nangin ulipon ikaw sa kasuguan, kaga gusto ikaw magsunod o kung magtuman, agod maluwas ikaw mga utod. Ah, nagapakita dire sa aton nga ang kaluwasan, hindi sa pagtuman, kundi sa pagtugyan sa aton, kaugalingon sa Ginoo. Kay bisan ano naton katuman sang kasuguan, hindi ini makaluwas sa aton. Ano ang ginsiling sang Unang Juan 2, 3 kag 4? Wala bala kamo nakahibalo nga ang nakahibalo sa iya nagatuman sang iya mga sugo? Kag siling niya, kag nagsiling siya, ang wala nagatuman sang iya mga sugo, niyan ang kamatuoran wala sa iya. Ah, nagasugi diri sa aton mga utod. Nga kung kita magtuman sang kasuguan, nakilala naton siya. Apang kung wala kita nagtuman sang kasuguan, wala naton siya makilala. Kagnyan mahimo kita nga butigon, naghambal kita, nagakilala kita sa Diyos, nagapangamuyo man kita sa Diyos, nagasambit man kita sa ngalan sang Ginoo. Apang kung nangin malinapason kita, nyan kaangay lang nga wala kita nakakilala sa Diyos. Nagasugi diri sa aton mga utod, ano ang role sang kasuguan? Ano ang bahin sang kasuguan? Labi na gid sa aton nga kaluwasan. Hindi man kita maluwas pinagi sa pagtuman sang sugo, pero mga utod may bahin ang kasuguan. Labi na gid sa aton man nga kaluwasan. Nga siling sa diri Roma 3 bersikulo 20, pinaagi sa sugo. Nakakilala kita sang sala, nakakilala kita gali mga utod sang sala, pinaagi sa sugo. Kay kung wala sang
wala sang kasuguan, wala kita kuntani nakakilala sang sala, no? Wala kita kuntani kakilala nga kita naglapas sang kasuguan, oh? Wala kita nakatani nakabalong ang pagpatay malain, o kung ang paghamkon malain, o kung ano ang ginsiling sa balang kasulatan, kung wala naghambal dira ang kasuguan, mga utod. So ang kasuguan, nagatudlo sa aton nga kita makasasala. No? Kay kita nakasasala, magpalapit kita sa kay Ginoesus. Kay siya naghatag sa aton sang bugay. Ano ini ang gituwag nga bugay, mga utod nga mga abyan? Amo ini siya ang gugma sang Diyos, ang iya nga bugay, ang iya kaluwasan. Nagasiling sa diri sa Epeso 2:8-9. Kay pinaagi sa bugay, naluwas kamo, pinaagi sa pagtuo. Indi ini inyo kagalingon nga mga buhat, ini dulot sang Diyos. Kay indi sa buhat sang kasuguan, base ang bisan isa magpabuka, pagbugal. Yar diri ang role sang kasuguan o kon sang bugay, ang bugay sang Ginoo ihatag niya. Ini siya libre, ini siya dulot sang Diyos. Indi ni siya ginabakal, indi ni siya ginapangabudlayan. Ini mga utod, dawaton naton kay amoy ini siya ang bugay kag ang dulot ang kapatawaran sang Ginoo. Indi pinagi sa buhat sang kasuguan nga mangin matinumanon kita, agod maluwas kita. Malayo ina mga utod, basi magpabugal kita. So ang grasya ko ng bugay, God's mercy, pardon and forgiveness, power and love, iya ina gintugyan, iya ina ginhatag, iya ina bugay pinaagi kay Ginoesus. Indi bala ina, dapat naton hangpon, kag dapat naton apresyahon, dapat naton pasalamatan, dapat naton kuhaon ang kunon sa aton kaugalingon, nga magasiling kita, salamat Ginoo sang imo dako nga bugay. Ang pamangkot, ang bugay bala nagapahiwala sang kasuguan. Ang suwaan bala ginwala na tungod kay yari na kita sa idalom sang bugay. Nga siling sa diri mga utod sa Roma 3:31. Nga siling siya. Gin pakawalay pulos ta bala ang kasuguan pinaagi sa pagtuo. Malayo ina. Aton ginpalig-on ang kasuguan. Yari diri mga utod ang ginsiling sang balaan ng kasulatan. Ang kasuguan wala ginpanghiwala, kundi ginpalig-on pagid. Kung kita ginluwas sa bugay, kung kita nagtuo, niyan ginpalig-on pagid naton ang kasuguan. Pinaagi sa pagka matinumanon. So ang cross ni Ginoesus, si Ginoesus mga utod, amo ang bugay. Kag ang niyan, ang tanan ng makatawhan, magpalapit sa iya, kag makaangkon sang kapatawran, kag sang bugay. Ano ang himuon naton kay ginluwas na kita sa bugay? Ginluwas na kita, ginpatawad na kita. May isa ka ilustrasyon sa isa ka driver ni siya nagpadalagan sa iya salakyan, sa iya auto nga tama gid gadasig. Gani dito sa Amerika mayara sila nga kasuguan sang speed limit kag kun ano lang ang imo nga pagpadalagan sina nga limit mga utod kag kun sobra ina mayara ikaw nga bayolasyon sa tropiko. Gani ini siya gin pahunong o kung ginpauntat siya, ginlagas siya, kaginpauntat sa isa ka traffic enforcer, traffic officer, kag siya nagsiling patawara lang ko anay kay amo ini ang akong sitwasyon, nagadali ako, may appointment ako. Kag ini siya nagpakiluoy, kag siya wala gitagaan sang ticket mga utod. Kag siya ginpatawad sa sina nga tinion. Kay tungod kay siya ginpatawad, nagpasalamat siya. Anong himuon sini nga tawo kay siya ginpatawad? Mapadayon bala siya gihapon sang iya nga ginahimo nga paglapas ang kasuguan? Kag magapadasig pagayad siya gihapon sang iya nga pagpadalagan sang iya salakyan nga overspeeding siya? Indi na. Tungod kay ini siya ginpatawad, kag ini siya ginpasaylo sa sini nga traffic officer. So amo man ina mga utod ang aton nga kahimtangan. Labi na gid sa aton pag-alagad sa aton nga Ginoo kay kita ginpatawad na. Kinahanglan kita
mangin matinumanon sang iya masugo. Ano ang siling niya sa Mateo 5, versikulo 17, ang ginsiling ni Ginoesos? Siling niya, hindi ka mo magunauna nga nagkari ako sa pagbungkag sang kasuguan o kon sa mga manalagna. Siling niya, wala ako nagkari sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. So, ang Ginoo naton, si Ginoesos mismo nagsiling, nga wala siya nagkari sa pagbungkag sang kasuguan sa mga manalagna, sa bahin, sang daan, nga katipan sang kasuguan sang Ginoo dito sa ginhatag niya sa Sinai, kundi ini ginpalig-on pagid niya ang kasuguan. Ano ang siling sang balaang kasulatan mga utod? Kon kita nangin matinumanon sang iya mga sugo. Ini siling niya diri sa Roma 6 bersikulo 14, kay ang sala wala sang gahom sa inyo nga hindi na kamo idalom sang kasuguan, kundi idalom sang bugay. Ang kasuguan, mga utod, inisya, mangin idalom kita, kon kita nangin mananapason sang sugo sang Diyos. Kon kita yara sa bugay, niyan kita nangin matinumanon. Ano ang kahulugan sang under the law? Amo inipirmi ang ginapamangkot, nga hindi kita idalom sang kasuguan, kundi ano ang kahulugan sang idalom sang kasuguan, mga utod, kag mga abyan? Siling diri sa aton, it means to be under the law as a method of salvation. Daw kaangay nga ginapasani mo ang kasuguan, mayara ikaw nga lulan, mayara ikaw nga kabugat, nga imo ina ginatuman, bisa hindi mo gusto, ginatuman mo lang, kagas layo sa imo nga gugma, layo sa imo kabubuton. Amo inang itawag nga under the law. Ano ya ang under grace? Idalom na kita sa bugay. Ang bugay sang Ginoo sa aton natun-an, sa aton naibal-an. Amo ang pagbaton sang kapatawaran ni Ginoesos. To receive Christ's righteousness and I am filled with His power. Kataho mga utod, ginbaton ni mo ang kapatawaran ni Ginoesos, ang iya pagkamatarong, ang iyang gahom, ang iyang kaluoy, nagkari ikaw, nagbaton ikaw sa iya, siling sang Ginoo, kari ikaw, batunon ko ikaw, nga akon mga inanak, lalaki, kag inanak, babae. Kag niyan, ginpahayag sang gugma sang Ginoo, labinagin sa iya pagpakamatay dito sa cross, mga utod. So ang kasuguan, amo inisya, nagadulong sa aton, sang aton kinanglanon. Kanga inisya sang espiho, nga kung mga espihi ikaw, makita nimo ang mga buling sa imo itsura. Kag na kinangalan ikaw, nga imo inakuhaon ang taping o kung ano na, nga yara sa imo, nga lawa sa imo aguya, nga inisya malaway. Ini mga utod ang kasuguan, nagatdulong lang sa aton, pagpakilala sa aton, nga kita makasasala. Hindi ini makalimpyo sa aton. Bisan ano pa kanusnos nimo sa imo kagalingon, sa kasuguan, mga utod, hindi ina makaluwas sa imo, makatinlo sa aton. Ang kasuguan sang Ginoo, tama gid ini man ka importante. Hindi nga naluwas na kita sa bugay, aton ani nga isikway ang kasuguan sang Ginoo. Kay amo ini ang palatukuran sang iyang nga paghukom. Amo ini ang palatukuran sang iyang kagamhanan. Ano ang ginsiling diri mga utod sa Salmos 19, versikulo 7. Nasiling niya, ang kasuguan sang Ginoo hingpit, kag nagapaliso sa kalag. Yardiri ang tinutuyo sang kasuguan, hingpit siya, way sa sang sayop. Ini siya nagapadayon, kag nagaliso ang kalag, nagaliso ang kinaiya sang tawo. Paano naton mahibal-an ini mga utod? Sa aton paglantaw kag Ginoesos, sa aton pagtanaw kag baton sa iya, nga aton manluluwas, ang aton manunubos, niya nagabag-o ini ang aton kaugalingon, kag niyan nagabaylo ang aton kinaiya, kag niyan nagahinulsol kita sa aton mga sala, kag niyan matinumanon kita. Mayara ang isa kamangin alamon na nagpamangkot sa Ginoo, kung paano siya makasulod sa ginarian sa mga langit. Kag niyan, silingya magatuman ikaw sang sugo, kag siya nagpamangkot, diri mabasa natin mga utod,
sa Mateo 22:36-40. Siya manunudlo, ano bala ang dako nga kasuguan? Diin sini ang dako nga kasuguan. Kag si Ginoong Hesus nagsiling sa iya, higugmaa ang imong Ginoong imo Diyos sa bugos nimo nga tagipusoon, sa bugos nimo nga kalag, kag sa bugos nimo nga huna-huna. Siling niya, amo ini ang kasuguan sang Ginoo, ang paghigugma sa Diyos, labaw sa tanan. Kag siling niya, pagid, amo ini ang una nga dako nga sugo, kag ang kaduha nga sugo, nga kangay man sini, higugmaa ang imo isig katawo, suno sa imo kabubuton, ka imo kaugalingon. Mateo 22:36-40. Yara diri mga utod, ang ginatuwag naton nga gugma. Gugma sa Diyos, gugma sa isig katawos, isig katawo. Diri makita naton, nga ini nagahugpong nagaisa sang kasuguan kagsang manalagna. Amo ini ang summary sang kasuguan. Amo ini ang ginatuwag naton nga isa ka pulong sa paglaragway sang sugo. Amo ini ang pulong nga gugma. Tama katahom, tama kadako mga utod ang kahulugan sang gugma. Ang kahulugan sang gugma nga ginahigugma mo ang Diyos labaw sa tanan, ginahigugma mo siya sa imo tagipusoon, sa imo huna-una, sa bugos ni mga kalag. Kag sumuman ginahigugma nimo ang imo isig katawo, amo ini ang gugma. Kag sabiin naton ini makita mga utod ini nga gugma nga inapahayag, ini makita naton nga nasulat sa napulo kasugo sang Diyos nga ginsulat gid sang iya kaugalingon nga tudlo dito sa duha ka tapi-tapi sang bato nga ginahatag niya dito sa kay Moises sa Sinai. So ang pagbantay sang sugo nagakahulugan ini mga utod nga manginhilway kita labi na gid sa idalom sang kasuguan, idalom sa kondinasyon sang kasuguan. Ano ang siling niya diri sa Exodus 20 bersikulo 2? Exodus 20 bersikulo 2 nagasugid sa diri, kay ako ang Ginoo nga imo Dios nga napagwa sa imo gikan sa Ehipto sang kalupnan. Kag amo ini mga utod ang dapat naton nga hibaloon nga ang Ginoo nagpagwa sa mga Israelinhon dito nangin esklabo sila dito sa Ehipto, kag ginpagwa sila, ginluwas sila sang Ginoo. Ang kahulugan sang pagtuman sang sugo nga kita ginhilway sang sala, ginhilway kita sa idalom sang pagulipon sang sala, kag nya nangin matinumanon sang sugo sang Dios. Aton makita mga utod ang napulo ka sugo sa Exodus 20:13-17. Kung aton ina i-summarize mga utod nga siling siya, una nga sugo, hindi ka maghupot sa iban nga Dios luwas sa akon, hindi ka maghimo sa iban nga larawan nga imo pagasimbahon, hindi ka maggamit sa ngalan sang Dios sa wala sang kapuslanan. Ikapat nga sugo, dumduma ang adlaw nga nagpahuway sa pagpakabalaan sini, maghimo ka sa imo bulaton sa anom kaadlaw, apang sa ikapitong adlaw, iya balaan nga iya sang Ginoo. Dili, taura ang imo iloy kag ang imo amay, hindi ka magpatay, hindi ka magpanglahi, hindi ka magsaksi sa, hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sang butig, kag hindi ka maghamkon. Amo ini ang napulo kasugo sang Dios. Sa tanan diri mga utod na base, ang mga paglapas sang tawo kon aton inilapason. Kag nabasi man ini ang pagkamatinumanon, ang pagkamalipayon sang tawo, kon siya nangin matinumanon sang sugo sang Dios. Ang sugo sang Dios kaangay ini siya sang fence o kon sang pinsa o kon sang wall nga nagaamlig sa aton labi na gid sa mga malaot nga nagaduging sa sini nga kalibutan. Daw ano ina katahom ang sugo sang Dios, ang napulo kasugo sang Dios. Aton ini ipahayag, aton ini ipahibalo, aton ini iwali kag isang yaw ang mga balita nga ang tawo magkahadlok sa Dios kag magbantay sa iya mga sugo
kay mag-aabot ang takna sang iya nga paghukom. Nasiling diri sa Salmo 111:9, ang imo mga buhat inisya malig-on kag matarong, kag ang imo mga sugo inisya malig-on. Mga utod ang sugo sang Dios na malig-on inisya, kag nangasiling pagid siya nga inisya magapadayon tubtub sa walay katubtuban, kag ang iya katipan magapadayon. Ang sugo sang Dios malig-on siya, nagapadayon, wala inigindula, wala inisya gin sikway, wala inisya gin erase, wala inisya nga gin delete na sa balaan na kasulatan mga utod, kundi nga inisya magapadayon tub-tub sa walay katubtuban. Ano ang kabangdanan nga si Satanas ginhulog sa sininga kalibutan? Nga ini si Satanas, dito siya, si Lucifer siya, apang nahimo siya nga Satanas tungod sa pagka-disobedient, pagka-malinapason, nagbatok siya sa kasuguan sang Diyos. Ini siya gintagbong diri sa sininga duta. Ano ang kabangdanan nga aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva, nadula nila ang matahom nga harden sa Eden tungod man sang disobedience, siling sang Ginoo hindi ka mo magkaon sang ginadumilian nga kahoy sa pagkilala sang maayo kag malain kag sila Ginoo, kag sila nanginunapason sa sugo sang Dios. Ano ang siling sang Hebreo 8:10? Nagasiling siya, amo ini ang katipan nakon sa katawhan sang Israel sa sadtong adlaw. Ang siling siya, ibutang ko ang akon mga sugo sa ilang mga tigipusoon, kag ako mangiila Diyos, kag sila akon mga katawhan. Ang bag-o nga katipan sang Ginoo, nga ibutang niya ang iya kasuguan sa aton hunauna, kag sa aton tigipusoon. Ano ang kahulugan sini mga utod, kag mga abyan, kung kita magbutang sang aton, sang sugo sang Diyos sa aton hunauna, kaulugan ini nga hindi naton malipatan, dumdumon gid naton, kag subong man sa aton tigipusoon, mayara nga gugma, kag nyan, mayara gid, nga pagtugyan sang aton kaugalingon sa Ginoo, kay siya amo ang aton Diyos, kag kita iya manging katawhan. Yari kita karon nagapuyo sa katapusan sang panuigon. Makita naton ang nagaduging nga mga kasalanan sa sininga kalibutan, kag nagadulot ini sang hindi takos nga kasubanan kag kalautan sa sininga kalibutan, bisan pagani ang una-una sang tao nangin malaot. Abyan kang mga utod, pinalangga ko nga nagapamati nga sunod sa aton programa, siling sang Ginoo isulat niya ang iya kasuguan sa tagipusoon sang tao kag una-una. Ano ang ginsiling niya sa katapusan? Mga utod diri sa bugna, amo ini ang ginsiling sang Ginoo labi na gid sa sadtong nangin matinumanon sang iya nga mga pulong kag sang iya mga sugo. Siling niya diri sa bugna 14:12. Yari ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sang sugo sang Dios kag pagtuo ni Jesus. Ano ang ginsiling niya? Ang mga balaan, mayara sila, nagapailob sila, mayara ang pagtuman sang kasuguan sang Dios kag pagtuo ni Jesus. Yadto gali ang nangin matinumanon, yadto mga balaan, yadtong mga linuwas, sila nagatuman sang sugo sang Dios. Ginatawag sila mga balaan. Bugna 22:14. Yari diri ang siling sang Ginoo sa balaan nga kasulatan, bulahan yadto ang nangin matinumanon sa akon mga sugo, kay sila mayara nga katungod sa pagkaon sang kahoy sang kabuhi. Yari diri mga utod ang dulot sang Dios, ang dulot sang Dios sa mga matarong, ang dulot sang Dios sa nangin matinumanon, amo sila makasulod dito sila sa ginarian sang langit, kag mayara sila nga katungod labi na gid sang kahoy sang kabuhi, nga ang bungay sang kahoy sang kabuhi mga utod magadulong sa imo sang kabuhi nga walay katubtuban, kag mayara sila
sang pinakamatarong nga makasulod sila sa balaan nga syudad. Sino lang ang makasulod sa ginarian sa mga langit? Yadto lamang ang ginluwas sang Ginoo, ang nagbaton sa kapatawaran sang Ginoo, ang nagbaton sang bugay sang Ginoo, ang nagtuman sang kasuguan sang Ginoo, ang nagtugyan sang ilak o galingon sa Ginoo, ang Ginoo karon mga utod nagapangagda. Diin bala ang akon mga katawhan. Diin ang akon mga linuwas, ang Ginoo nagapanghikot sa kalibutan subong. Ang plano sang Ginoo nga madamo ang mga tao ang makaangkon sang kaluwasan. Gani sila niya, kari ka mo nga ginabudlayan ka ginabugatan, kahit tagaan ko kamo sang pagpahuway. Ang pagbato naton sa Ginoo nagadulong ini sa aton pagkamatinumanon. Nagadulong ini sa aton sa pagkamatutom sa Ginoo. Dumdumo naton nga kada pagpakasala naton daw kaangay lang naginlansang naton sa Ginoo dito sa cross sa Kalbaryo. Karon nga kabihon mga utod, aton dumdumon ang ginaman sang Ginoo sa aton dito sa bagong langit kag sa bagong duta. Yadtong nangin matinumanon sang sugo sang Ginoo, simbolo sang ila pagkalinuwas, niyan makasulod sa ginarian sa mga langit. Kun imo ina gusto kag imo ina ando mga utod kag mga abyan pinalangga nakon nga managa sunod sa aton nga programa, ang Ginoo nalipay sina. Kag aton batunon ang pagpakamaayo sang Ginoo labi na gid sa karon nga kabihon. Aton takpan ini pagtuon mga utod pinaagi sa pagpangamuyo. Langit nun kagbalaan namon nga Diyos, nga pasalamat kami sa imo dako nga gugma sa amon. Nga kami Ginoo makasala apang ikaw nagpakamatay para sa amon. Patawara kami Ginoo sang amon mga kasalanan nga nagdulong sa imo dito sa cross sa Kalbaryo. Kag himuon namon Ginoo nga kami mangin matinumanon sang imo nga mga sugo. Salamat Ginoo nga ikaw nagtudlo sa amon sang imo platakuran. Salamat gihapon Ginoo, ikaw ang Diyos nga amon ginasimba kag ginaalagad, kag kami Ginoo magahulat sa imo ikaduha nga pagbalik. Pa kami nga Ginoo ining pinalangga nakon nga utod nga abyan nga nagasunod sa sininga programa. Ang imo pagpakamayo mangin sa iya kag sa iya mga panimalay. Nagahi kami Ginoo sa mayo nga pagpahuway sa karon nga gabi. Salamat nga ikaw nagbaton sa amon nga pagpangamuyo sa karon nga gabi. Ni tanan ginatugyan namon tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat gid mga abyan sa inyo nga pagsunod sa aton nga programa. Kabay nga Ginoo mga pakamayo sa inyo kung kamo may mga pamangkot o kung may mga comment. Inyo inai sulat kag subong man i-comment sa aton nga Facebook o kung sa aton nga YouTube. Salamat gid ang Ginoo mga pakamayo sa inyo.